Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kaghandurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks.
Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mapalangga na muntag palabati region-wide, papalagad kita sa nabilin sa oras, 13 minutos. Karon nga adlaw, Webes pet sa 8. Webes na mga edisyon sa inyo sining nga para tuntunan sa kananda liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sining nga mga correspondent sa liwat na Manila sining nga padrong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blatter entry aton sining kapulisan Central, Southern kag Northern Negros. Dala na anapulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang aton siri mata kadulungan oras sa kawiyo ng aton siri nga patrol to Crosswind Patrol. Kay na panagalambiyo sa pinakabahin sa Metro Bacolod ato na maliwat gabantayan kag ato na maliwat himulsuhan. Ang amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. As usual, ara si Action John Diaz nga mga responder. Back to back sa aton nga piloto, was-was lang, konumay, ariya lang konmais. Importante, while lang Malaysia, Action, Papang, Nixon, Tahom. Update sa COVID-19, national kag international nga mga balita. News Center, ginatutukan ni Action Eder Aboso. Of naman kita sa aton siring nga mga technical partner diri sa studio, i-master control sa technical side si broadcast engineer Oliver Pason. Backup diri sa aton nga IT expert Action Christian James Vinares. Transmitter sa control tower Barangay Talog, Siyudad Sang Bago, puwersa ni broadcast engineer Chief Engineer o call broadcast engineer Bernie Villacanas. Ang Batang Suway sa kinanda ng inyo sinalagal ng Kormana Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Opdi ninyo ako sa nabilin isa ka oras 11 minutos nga pagpangalagad diri sa inyo para tuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Live Patrol! Ang ginagabayan sa ato sining nga pagpangalagad ginadulong sa inyo sa kaluman sang T3 Bayo o sa aton nga mga basketball entusiasta ayaw magkalipat buwas gadlaw Biyernes Game 2 ato nga sang Phoenix Suns kag Milwaukee Bucks. Sa aton sining nga NBA Finals diri sa DYEC Action Radio Bacolod coverage. Liwat kita magapanghatag sang papremyo sa makapakot kung sino naman liwat ang maga daog sa sambuwa sang Phoenix Suns kag Milwaukee Bucks. Simple lang ang inyo sinihimoon para kamo makamani sa pagsugod sang live coverage sa Action Radio Bacolod. Lawago namon ang numero kung sa diin kamo mahimo makapadala sang inyo sabat sa pamangkot. Ang una nga pamangkot, question number 1. Ano nga team ang magadaog sa Game 2 sang NBA Finals? Phoenix Suns ukon Milwaukee Bucks. Ikaduwa nga pamangkot, question. Pilaayhan ang final score sa NBA Game 2. Ipuno namon ang tanan nga ngalan nga may insakto nga sabat sa una nga pamangkot. Magabunot ang Aksyon Radio Bacolod
sang anom ka mga winners, kada isa sa ila magabaton sang 300 pesos. Pulo pamahaw kag pulo pang load. Samtang kung ikaw naman ang makapakot sang final score sa game to, ikaw ang magabaton sang 500 pesos. Wow, kasimple na, no? Tumataginting na 500 pesos. Tiyamak mo ya, banwa. So, ang imo sinihimoon, simple lang, i-text mo ang imo ngalan, edad, address, kag ang sabat sa una nga pamangkot sa numero nga pagalawago namon bali. Samtang nagapadayon ang amon live coverage buwas. Sa mga online viewers tayati ang inyo ibutang sa comment section ang imo ngalan manggihapon, edad, address, kag ang sabat sa una nga pamangkot. Pagkatapos sulaton ang signal sa mga program host kung saan o makasugod sa pagpadala sang entry. Daka mo kwa basi. Mga kaaksyon, hatagan naman kamo namon sang 20 minutes. Agod makapadala sang sabat, gani magtutok agod hindi ka maulihi sa pagpadala sang imo entry. Pagkatapos sang hinampang, magabunot ang mga program host sang mga tagdaog na magabaton kada isa 300 pesos. Sa halftime, kaya tawag lang nga halftime break, liwat mahimo naman nga makapadala sang entry para sa ikadwa nga pamangkot. Ang makapakot sang final score, again, batunon niya ang 500 pesos. Take note, sa aton nga mga viewers, sa aton nga mga tagpalamati, one phone number, one name, one entry. Isa ka telephone number nimo, isa ka ngalan nimo, kag isa mo ka entry. Di doble-doble Sa isa lang para nga ang iban may tsansa naman. Okay? Amo na ang kasimple ang himuon nyo naman buwas sa ikadwa naton sini nga live coverage Game 2 NBA Finals sa tunga sang Phoenix Suns kag Milwaukee Bucks. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ang una nga balita kinyo nabatian bago lang giradulong sa iyo sa karuan sang D3 Bayo ang pinakabago, garantisado kag epektibo pangon Action Radio Philippines Standard Time alas 9:56 na. May nabiling pa kita nga 4 minutos bago kita magabot sa alas 10. Dugay-dugay, korpyo na. Alas 10, sugod hasta alas 4 sang kaagahon. Oy, hindi makalipat. Gising. Health protocol gyapon. Sundon ta ha. Kasi lipat ka mula. Daway kasaka panahog gilanat ta. Bacolod kag Negros kon COVID-19 ang paghahambalan. May bes nga manubo, may bes nga mataas. So off and on ang dalagan kon record sang COVID-19 ang paghabalan Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Standard health protocol gyapon. Face shield, face mask, social distancing. Mas ang importante sa tanan
Kung available ka kung may ara, hindi lang magpili, pabakuna na. Pabakuna na para ikaw malayo sa disgrasya. Hindi na ka mo magpangduwa-duwa pa, ilabi na sa mga senior citizens. Talaga may iba naton nga mga senior citizens nga way balatian na sa balay. Pag-abot sa vaccination center, do ginahilanat. Dalagor sa kakulba, no? May mga senior citizens kista nga halin sa balay, way man ginaubo, ay man ginasipon. Pag-abot sa vaccination center, ay sako pangatsi kag ubo. Kung hindi rin sa tikihon sa sipon niya kag ubo, ay nagasaka tana ang blood pressure. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Sa kakurba ni nanay kag ni tatay. Munang kasaka ang dugo nila. Alin sa balay, pagkuha sa blood pressure nila, normal mong pag-abot sa vaccination center. Kapay kung iban may pobya sa dagom, do ginahilanat mo. Sako ang saka sa dugo nila. Magkita sila pertik laba ka dagom mo. Di mo magtipsok ka rin sa iyo nga baga. Di ka mo maglantaw sa dagom, pawala lang ka mo. Piyo nga lang mata mo, hindi ka pawala ka lang la. Talikod ka lang gina-injeksyonan ka. Isa may manusi mo. Dago malana. Sakit pa ganing sakit ang kagat subay mong sa gina-injeksyon nga ginagamit nila na ringgilya. Sakit yang kutot sa subay. Sang sa ringgilya nga natublok na sa baga mo nga may vaccine. Todo daw tilawin nyo bla. Kalikiti may mga tao nga hindi mababasol. Nervyoso kung makikita dago mo. May tao ginaya Toto James, di ba, no? May tao niya nga makakita dagom gakapunaw. May tao gani nga makakita dugo kakalipong, di ba Toto James? Nan. Sa tao na si Tagoy kita sang dagom. Why sure team lipong siya. Amo na nga kung ano nga mga pulo babakuna na kag-vaccination, no? Si Tagoy way gid ka injection. Sumper ka daw. Sa lain na matcha ka injection sa doktor, hindi kisaya. Nabahala ako badalman ko basta di ko ma-injectionan gabit ang dagom. Kung makikita sa dagom na mapatay na siya. Hindi siya patay sa balati. Ay sa dagom patay siya. Ay, may mga tao ni Toto Chris nga hindi mo na iya makuan, hindi mo na iya mabasol. Kita dagom kakalipong. Gakapunaw blaw. May mga tao ginaya. Kita ka ni ibang tao nga gapiswit dugo, kita dugo. Gakalipong ya. Kapalamuti mo. May mga tao ginaya nga mo na ya. Hindi mo na ya mabasol. Tripulining mo na nga ibang nga nervyoso man bla. Kaya mo na kita dagom masaka ang dugo. Kapalang luspad. Kapalamuti. Gasaka dugo, dugi na hilanat, dugi na ubuman. Kung pagkabilin sa balay nila na, why na sang amon ang sintoma kagkuan, patimaan slawas, pagkabot sa vaccination center. Tamo ko sa eksperyensyahan. Sinisang banay sa saway nga mga senior citizens man, no? Yala, puli ta. Kina sa balay, way ka man nagsaka dugo mo, karon ka nabot sa vaccination program nga imo na to ka, saka ya dugo mo. Ngayon reviews kaya si nanay. At pulis lang ni tatay dukoy-dukoy. Ayo. Budlay kita. Muna nga siling ko, basta may tsansa, kag pwede ka lang, kag available lang, pabakuna na ka mo. Hindi na ka mo magduwa-duwa. Bakunahan ka mo para hindi mapatay. Kundi bakunahan ka mo para maluwas ka mo sa kamatayon dala ni COVID-19. Muna ang matuntuod nga sitwasyon. Tublukan ka ng vaksin para hindi kaya mapatay, kundi para nga maglawig ka sa
kalibutan para may nagbato ka sa virus nga tubtob karon problema sa Pilipinas bilog na kalibutan ang COVID-19. Minilyon na ang nagkalamatay sa bilog nga kalibutan. Hindi pa kamo na magpati. Ganun may mga tao pag igyapon niya nga sa tuod lang. Hindi gyapon niya magpati sa COVID-19. Kasi lipas lang niya, COVID-19, negosyo na ya. Ginanegosyohan lang kita sa iban nga pungsod. Galing inyo man na iya pagpati. Kada tao, siling nila, may kinaiya mo. Kung mo niyang kinaiya, kapag pati, din respetuhon ta siya. Pero kung ano matabo sa imo, mapatay ka tungkol sa COVID, sa mo na siling kung hindi nyo lang iya pagbasulon ang gobyerno. Ang gobyerno nagapaninguha, ang gobyerno nagpalapit na sa inyo, nagapanawagan na magpabakuna na. Kung di ko mo yung pabakuna, kung may mamalaing nga matabo sa inyo, hindi nyo pag-ibasol sa gobyerno. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayos! Aking kabay sa ato sila pagpaglagan ginadulong sa iyo sa kaluman sang Dr. Alfred's Green Coffee. Ay ara nutrients Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon! Radyo! Aking mga porsyon sa ato sila pagpaglagan ginadulong man sa kaluman sang Santon Plus sa
Back-to-back kay aksyon papang Nixon Tahom. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Yari si Aksyon Jan Diaz, line number 3 sa report Jan. Was-was Jan. Kumusta ka, aking mahal Ayun, kong di purma. mahal? Nasa'y mabuti kang kalagayan. Magandang gabi, bayan. Mga palakpak ka ba? Preparasyon ba? Palakpak ka na pa si Aksyon Jan. Parado ka. Ha? Preparado ka sa palakpak na ba kayo papa? Aray. Ayun, di purma. Matik niya, matik. Palakpakin ang tudo Oh, palakpakan na si Papang kay mabuhay si Papang. Mabuhay ang walang to. Was-was. Ay, gabi na kaya si Malipat kabla ako ng gabi kay Kagawad Peter, may noble. Kinakakita kami kay Inas, may barangay Holmong na. Oo, sa din sa Barangay Hall. Uy, nagbisita ko na kay Kapitan Bibington. Nagtulong kamusta ka, Kapitan? Aba ko, how are you here, Kap? Ara si Kap, ara si Kap. Ara si Kap, eh. Aba ko, Kap, it's too late in the afternoon. Why you are still here? I'm alright, Aksyon Dan. Aba, I'm alright, Aksyon Dan. Sige, Wala kagawa si ito pa man kayo na mong... Kap yung aga pa nag-aabot, gabi na kag puli. Yan, apo na to kayo na eh. Aba ko, do, urit naman, Kap. Why, galing urit. Pero kang balik, Awan Kapitan, niya ulit si Kap. Mapatay ka dyan nga si Kap. Kapuli na ko sa Kap Bibing Noble. Kapuli ko sa Taglas TV, alas 10. Oo, kayo nagkakaptan. Sila maglibot. Sa una, may paslakyan ni Lara. Pero da, Sang gabi na kayo ti may ginatapos-tapos ti balo ka kung kapitan kay damo kay sang mga pilirmahan kag mga kuan bla mga sulat nga galabot simo. pero bilig ko kay Kap, kay si Kap, kay ina, pag-abot ko, yung opisina sa babaw. Oh. Pero si Kapitan, kaya panaog sa dalom, bako ka pwede mo naman patawag eh. Abala, hindi pwede eh. Ako may kinanglan eh. Ako manaog sa dalom eh. Amo ni si Kap, amo ni si Kap ya Kalwan. Gani, no? Kung mga boss kaya, Alwan pwede mo naman mabuot. patawag. Hindi ka balo mga akig. Gani. Muna si Kapitan Bibing Noble. Amo na ginapabugal ko na yung kapitan ko. Gani. Actually, Ricky, kung mga boss kaya, kung may kinanglan ka, pwede mo nalang patawag mo ang kakapoy na nasi mo manaog kaya. Ara pa da may ara man da sa nga kuan nga staff yata sa barangay tipo mo na saya tamara na siya magsilinga magsugo-sugo hindi na ya linyada ni Kapitan Bibing Noble ang magsugo-sugo. Gani, tiki-tiki-butugin na to sa dalom eh. Ito sa ground floor na uptown ko sa. Oo. Tapos, nabalya, saka, tablaksod dyan sa babaw. Oo. Bukap ako na kuya Kap, hindi na ko babasa kaki, do ginakapoy ko. Ito yung lagi nakapoy. Sayang wala ginakapoy sa kapanaog. Kaya may hagdara na kamay pa saka sa babaw to. Oo ah. Ito yung sa kaya sa kapanaog, no? Bukod to Mayo, second floor eh. Pero alas kagawad kagawad Peter Maymay Noble. So yan to namon ang sa may aning da bala. Oo. Iki iyalan ayo ni Kapitan, ang mga kabaligya dara sa may mga restaurant, tinlo gidapat aksonere. Oo ah. Ayo na ni Kapitan ang waste disposal gidang sundon kinatawabla. Abay Kapitan nga may ano na nimong may notice of violation. Abala ti way ni pili implementar sa kini sundon yung gid kuno nung ginaayo sa inyo. No? Ang ginayo naman sila depende action Eric mong kay simple lang gali ginayo sila. Tinlo lang gidya tinloon na gidyang basurahan dira taklob sa basurahan ng mga sapat dira hindi pagpalibuton kay para sige-sige dira ang ilang negosyo sa may aning kay diyan mo nang isa ka ginapabugal sa nga barangay Panukoy nga may mga kurukalan naman sila nga by the bay no ti amo na nang iya nga ayo dira kay nakaistorya na makami kay nga duwa ti aman to ginaako nga may ara notice of violation pero badaway ginatago-tago niya aksyon diyan gina-implementar giniya no nakabalo na daw mga manog baligya sa may area sang barangay Panukoy. Anyways, action na karami gabi, kamusta ka aking mahal gig ari kami sa may Araneta. Sa Araneta do na masado lakyan, no? Do kalinong na di sa aton dira non. Of course, sa masinuras curfew na mga establishmento sarado ra gid man ini. Mga kapulisan naton sa kilibot. May gabi na kay Police Lieutenant Joven Mugato. Oo. Abala regards ko kay Kuya Eric ah. Joben Bugato sa Ang station 2 bla sa una. Station 2. Oo, si Lieutenant, nasubong sa may BCMFC. Oo. Siya subong ang ano mo, subong ang OD. Okay.
Kaya malay regards ako na kay Kuya Eric. Okay, sir, why gid problema kay ti halong lang sa paglibot, kay nagalibot-libot sa subong sa tanan nga mga police station sa palibot ng syudad, pero ti Manila nga pag-check diri, kay ginalantaw diri nila kapila-kabilog ang naka-standby o kunabi ang pila-kabilog ang mga priso, pila-kabilog ang surerek ang mga kapulisan nga naka-on standby, ara si deputy, ara si hepe, gina-check na gid nila subong diri, no? Buti ringon nga dapat ang kapulisan pisan gid. Kay kumalibutan ka kaode, kag tulog-tulog ka dira at i-discuss i-notify gina nila, kag i-note gina nila actually hindi ka gila pwede ka pinagusto, no? Ay ko man nga kay kadagat may nagalambihong, may mga deputy nga ara pag isa ti okay gina nga deputy ara bisan si happy wala pa, no? Kay bulot-bulot sila nga duwa mo, sila nga duwa abi ang buligay. Happy, deputy, tapos sa mga personnel dapat ara, so aton nga mga pumuluyo, pribot sa syudad, di ba problema mo sa oras, para dati ka responde ginayon. Ang patrol, nakalerto man, ang mga patrol sa Bacolod, duga ginapatay, duga, duga andar bla? Siguro, siguro plano, para in kaso, for kaso, may magdatawag, responde, kinang nanon, ka matsi ginayon, di na bla magulat pa pandaron, tanay slakyan, kay nalit lang kung hindi maganda, pag inang salakyanin, nadakogid nga problema. Pero hindi maganda ang salakyan. So, dapat nga function o panagagana din. Ano mga ka-aksyon, dari sa may arena taya, may nagawinigya pa di ng naman, Chicken Joy. Nagawinigya pa Chicken Joy. Ngagaw pa Ngagaw pa? Ngagaw pa ni. Ngagaw pa nga mabuin-buinan ang mabuin-buinan ang nabilin. Oo, kay kung may mabakal pa lang man, inugon pa. Makabinta ka pa di karon sin, yawat pa na. Buin-buin pa di karon sin mo, basi damo, pagid wala. Kapag kat hindi man gid sa kada adlaw nga ang tao, mausag gid fried chicken mong. Kapag bigyan ka ulit chicken joy, amo ginamila di gusto, may arak isa nga ubos, temprano. Kung ubos, ni temprano pa naman sila galin, Dre. Kaya timbala mo na kunari pa din sila, kaya nag-aamara pa rin nga magkaburuginan siya. Namin ko magkagato blasang chicken joy ni. Okay na pagkagat mo, may unod biglang nag-upod ko si Papang pambalo na. Nga naman pagkagat mo, galaga mo laway, kaya doon basagkan mo doon siya mga tutunlan, nga doon kananam. Doon nagkagat is tutunlan mo? Pagkagat mo, basagkan mo, unod doon ako. Pero kisadan mo, baka ka dan sa kinjoy, kundi malason ka. Pagkagat mo, masagan mo, dohangin lang. Kaya pagkagat mo, puro gali harina, laban sa harina. Di mo inason kaya, pagkagat mo pa lang ya, doon mo gid mabatsagan nga to, gini. Masagamsaman mo gid ang kananam. Masagamsaman mo gid nga, pagkagat, tugid. Alam na baka pagkagat mo, at tugid. Tulaan gid, no? Tulaan gid. Nami nga pagpangkagat mo, nami nga pagpangkagat. Actually, nag-update kita gali. Pasalamat ang bakapwa, no? Pasalamat kami sa may Action Radio, kay ginpost yung kagabi, nakalabot din sa pamilya. Ay, ito si tatay. Ito very good. Si Anong development to dyan? Ang development, according kay Police Major Ramiro Sarona, may nag-claim kay tatay. Ay, very good. Ang namin diri, kay hindi lang isa nag-claim kay tatay, dinubli-dubli sila actually ang gusto nga mag-amuma kay tatay. Pro pamilya yaman. Ang ginpilian gid nila, ang basta lang ni Sir Sarona, kabalo ka Sir Budlay, aksyon dyan magpili kung sino ang maamuma kay tatay. Pro pamilya, klarohon ta pamilya na. Ang nagkuha siyang pinakalapit nga immediate family. Okay. Kaya may ara aksyon na rin, kaya gusto mag-amuma sa iya nga best friend sang ila amay. Ang tugon gali sa ila is dapat kung anong matabo kung anong matabo pala sa iya, ang iya rin nga si Briones ni pangitao nila kag ibantayan gid. Pinawag ko no, may nakadto kay sa station 1. Do pila ko kabilog kagambal nga gusto nila kwaon bla. Kung amo dyan tandog mas laguro kagabi man sang komentar tabla nga tiamo tabla ang sitwasyon. Hindi, ang natabo ka sir, wala sila kabalo nga amo na natabo dara kay Tatay Briones. Hindi pro ba timing blaya nga aton to gabi sa radyo kung wala to siguro ba siya way makabalong iban? Ay, isa pa na. Amo gina. Hindi ba na? Ay sila kabaloy nga mo may na nakatuto to the extent nga may nakabati ng gabi iguro sa komentar taga-report nga mo na sitwasyon ni tatay tiya mo na naman sa Sarona, may kabi nagbulig pa balo nga ara si Sir Jesus
nga wala may maamuma sa iya o kung wala may mabantay sa iya. Oh. Ang ano diyan ni Sir Sarona, regardless kung anong himo niya, regardless kung anong iya sitwasyon sa uwas sa tagto, inangayo siya bulig, so ginamuma nila. Tapos ginbuligan nila pangita Kaya mo to kay na doon ano mabala ni Sir Sarona ang kadamo sang gusto nga mag immediate family nga gusto gid magtatap mga pakaisahan, do mga amon na aksyon ni Reka. So bunga kay na tigin hatag nila sa pamilya nga pinakalapit kaya mo ni ang nag-inform mismo sa korte kaya nawagin sila aksyon direct sa Hall of Justice kuno ya Dris Bacolod nga nagpabalo nga under probation na siya sa amon na nasanay. Mali subong kasi sa resource mga launa kay nang takla sa hapon. Oo. Ano na to siya? Ginkuha sa sang pamilya aksyon direct. Sino nga pamilya nga nagkuha sa iya? Diri sa may barangay Mansilingan. Mansilingan nga pamilya yara sa amo to nagkuha sa iya. Amo to subong si Tatay Jesus Briones Sr. Ina iya lapit sa gid nga pamilya. Ilapit na gina-aksyon direct. Okay. Kaya ti according diri sa ila, ang bata diri wala di mo to sa Australia, balak sa Nereka. Sila na lang kuno mabalo gidto nga makontak nga ari tatay mari di samon. Okay, very good. Balo ka ang ato man to diyan nga worry nga wala bala sang tulugan nga insakto si tatay plus ang kaon niya bala kung kisa hindi mo mapaktan diyan. Oo. Amo nang worry ko ta kay ti sa imo to interview kagabi si tatay bakod pa yamong bakod pa maglakat. Ang pananawan kag ang palamatin-an niya anting pandyan mo. Yes, Oo. kita mo kada pamangkot ko ga sa ligbat sa tayo sa basa. Amo na ang hindi ang worry ko lang yung kagabi nga ti kung maglakat ki man siya kiti ang balya ti bala na di ko maigdas to nga sa dalan ti amo nang worry ko lang mga basi maglakat siya nga hindi kabalong taga station number 1 maglakat siya kung ano matabo siya bala dyan. Oo. Mas maayo to kagab si Kaina nga may nagkuha niya siya. Kaya ay tulugan tratado na ang iya diri nga kaon mabantayan kay sige mabuligan gid sa isang yaman nga kinanglanon. Yes, may edad naman gid sa tay 79 years Ang old. pag-insindi ko to gani dyan base sa iya sa nipahayag kagabi inobserbaran ko lang daw ay sa kaniya balatian nga ginaangko no. Why? Daw as if lang ako maghambal siya daw ma-picture out mi nga daw kapag sick bala si action dyan. Gani, amo pa ginang nami to kagabi kay positive sa tani mo. Oo. Kaya ko na muna din manatabo. Patangkin may ano lang ko, may tulugan ako kaga makakaon lagi ko blastado. Nan, ti very good kiti si konsin umada nga immediate family ato nga taga Mansilingan nga nag-amuma ka nagkuha ta kinasangapon kay tatay Hisos ano nga ito? Briones Senior sa inyo ti salamat gid kag God bless you. Yes, kag isa pa, away naman problema sa tay gida kay ang ATM niya ara na sa iya. Ginatag sa iya action direct sang iya umaga do mo update sa station 1. Umaga dyan nga babae? Nga babae. Mas taga barangay 35? Yes. Okay. Very good, very good. O, ginatag na to, turn over kay ina, kinagkatudig to, so may backup 1. So, tiginatag man kay Tate Briones, subong ara to sa ila. Importante, plastado na kung ano man ang natabo. Plastado na subong kag may tiniran sa hopefully nga maging maidol ang sitwasyon ni Tatay sa Briones. Kaya mo ito pamangkot na natin gabi, tugtog saan o sa nga matinir sa Station 1. Kaya hindi man niya nga tugtog yan nga kung saan o drabi, kaya gumalawigan na siya. Kaya kabalo man kita nga damo man sa mga activities ang Station 1 action na rin. No? Ako lang sa tuod lang gabi, kung abi-abi dyan, duta lang kami sa balay. Bigay kasi si Bong sa balay, damo man kami. Mga duta kami sa balay abi namon to. Ako mismo masapupo ko na kay tatay. Dari kita mo si Kapitan to ganyan may aris ka biga, but sagman. For the meantime nga wala pagiman sa pamilya nga salo sa iya dito na sa balay ko anay kasi kami to damo man kami to Gani man. Damo ang nagdatag simpatiya, no? Kung nadumduman mo gabi kinawag ko kita si Kapitan Ricky Miares ng Barangay Parago, Kapitan Miares blagam bago ito mabulig isa. Pero siguro kay na wala na nalita ni Kape gingkuha ka sa kanya pamilya. Kung ang buli ni Kapitan Miares, way gito mapadala? Why kay temprano pagkakahina ng kaaga. So, damo na ginaguso to kagambal nga dalo sa puli, bra? Hindi na mabtalak. So, wala na sila galing nakaka-probation kuno kay na. Kay tani unaon tani ka pulis ga diretso guro sa probation kay para mapastag kay under probation. So, mo kay nakaparol sa. Ti ginuna na to para makapasta sa taya. Makapuli sa makapaligo sa. Kag makapaway-way man sana nga mapreska man probinsaro niya bla.
Oo, nga mahiluway nga kami saron. To follow na lang niyang provision kung pwede man na sa buwas makakadto to sa provisions office. Rapos lang na iya kay Tiari naman din sa Bacolod. Gani, gani. Pero sa pamilya nga nagamumad ra kay tatay, salamat gid kag I would suggest kung pamatik mo dira sa Mansilingan sa nagsapopo kay tatay Joseph no? Jesus. Jesus Briones Senior, kung pamatik mo dira, buwas sa aga i-precura nyo gid nga maka-report si tatay sa provisions office da para nga ma-process ang papeles blackson dyan. Yes, Okay, basi bla malinta na sa ulihib la. Oo, Importante ng kuan ang parol ng provision ni tatay na sa iya nga pagwa sa prisuhan. Okay po, natin man report sa gito na. Yes, so. Basi bala malipat kag mawili bla sila bla sa kay tatay bla. Gani, man. Mo ganang katuan yung sa Hall of Justice la, hindi bla ipalo po na. Yes, alas dalawang sa ground floor. Sa parol provision office nan. Yes, action na reka. Sige. Ari ko ba maso ni Major Sorona may angot sinawa? Yes, kagahapon di sa popo naman siya suspicious ginpatulog kay nagpabulik siya nga sit-an tali niya mga relatives diri sa Bacolod kay halin siya nga nag-service ang iya sentensya. Matong pagpulit niya nga pabulik siya sa amon. Pero in case niya, sir, accommodate na siya at nag-present nila makabulik sa muna. Yes, amo na. Maski ano siya dati siyang na-detain, at least siya pag nakabuha na siya, nagserbihan naman to yung iya hala. Kin-accommodate niya po naman sila, maski sino man magkantod station, willing kami nga mag-accommodate basta magpamayo bulig sa amon. Oo, pero di man lang siya kayo din panawagan, may nagkastod rin ka na-claim sa isa. Yes, may mga relatives siya kag mga family friend nga nagkantod rin. Kag nakuha kita kaganiha, nag-upod siya kaganiha sa isa na ka-relatives. Pamatong kapasalamat man kami sa kabulig. Labi pa ang mga gasyur ba na kag-comment. At least may relatives gid nga nakakita sa iya. Kag nakuha gid sa iya diri sa police station. Pero gamo, kung hindi mo mag-aabaw, kung gusto mo mag-aasapupo, yes, maki family friend niya damo ng kanto diri nga magsapupo man ani sa iya. Pero din priority gid ang family gid niya, immediate family niya. Immediate family, dito rin ako. Yes, amo na. Oo. So, kung siya sa Station 1, kaya magkastod rin open. Kapag na-reklamo ko na isang bulig. Yes, open kami 24/7 kung sino man ang pumuhayo nga kinahanglan sa amon bulig as long as legal lang. Oh. Actually, kabatihan si Police Major Ramil. Bisan kung sino man makadto sa police station number 1, mabulig si Major Ramil Sarona sa masarangan lang nila. Yes. Oh, hindi kailangan mangayo bulig, pangayo kwarta. Naamo nang wala dala. Kasi Major sa Sarona, way niya kwarta. Ay, hindi rin. Wala ginaya may maano, no? At ito ba nila, no? Gani. Pero amo na dyan ang impluensya sang radyo, kag sang social media, sa mo ng mga sahi sa problema, action agad. Yes. No, dasi gay lang. Amo na ganyan baka hapon, bla. Sorry, hanay kami dito sa Station 1. Kung i-pull down tani ang post, hindi tiniga pangayo bulig sa iban. Kung hindi pag wag sa jowa, hindi may makabati sa sitwasyon ni tatay. Bisan maglakat pa rin sa palibot ng syudad, hindi sa doon makilalaan mong. Why, sir, masalat mo na sa tatay Isos buang. Gani, amo na ganyan. Kung mas maayo na lang gani, kaya nagdesisyon si tatay Isos nga madiretso sa pulis. Inaha, ang iya sini may kaso pa sa muna, pero nagdesider kita magdiretso sa kapulisan. Kagabalo sa kundi siya makadto. Yes, kabalo man sa mga ayo bulig. Kabalo sa kundi siya makadto, kagabalo siya ang katuan niya, hindi gid magdingot bulig sa iya. Mayo gid. Especially Major Ramil Sarona kag sa kapulisan sa station number 1. Yes, ang ilado ng mga women and children protection desk nga nagabantay kay Tatay Gapon. Oo. Kay Ma'am Arasaga, kay Ma'am Rowa, kay Ina. Ay, galing. No? Mayo gid kay Ti Ara dang backup 1. Kay Sir ano ko ikabi? Kay Lieutenant Di Pasukat nga sa to kahapon ang naka-first target kay Victoria Taton. No, kay Sir Major Sarona kay Ina, no? Plano pagkatay na kasi ko magpuli ko kay na magpuli ta karon maagi ko to sa iya tani alikit ining hapon ako na sagli. Ginbalik ka nga sa kanisi nga gabi, amo kasi nga hapon ba ko balik ka nga to ba sa tatay bla? Oo. Ba ko bisan duhulan ko lang sa tatay anay kay para ano lang sa pagabot ko man ko to pag
Liko ay na folding bed, ah. Amo gina amo mo to kina napanomdom ko gina kasi ko mapuli ko kay karon ning gabi kay do nakakwata sang kayuhan kay kintay Marnie. Oo. Mapitik-pitik mo to sa ni tatay. Gani. Amo to ni. Time man nga amo na siya mo paminchar ko nag-report ka ko timing kita ne sini ko ay. Gani may nagkwat ni mo pamilya siya gali. May nagkuha na gani, no? Gani. Kasi din ko Anyway, tani ma-share mo ko tani isang blessing tabla kay halingin tay Marnie bla kay tatay aw. Oo, matutani. Gimana yung importante sa tatay arahan sa plastado subong, no? Kagaran sa samayo nga kamot Yes. Kaga... Balo ka mo na amo mo na to yung worry ko diyan mong ang makuan bala ang maglakat siya nga why sa kadtuan nga tsakto bla. Why sa padulungan nga tsakto kag nani bla ko na matabo bla siya diyan amo na nang worry ko gabi. Gani. Uri subong nga plastado na kag mga namin ito sitwasyon ni tatay. No, anyways, siya mo na action Eric, ang aton nga gin-update. Subong nga gabi, diri mismo sa Erizan Station number 1, kag sige talibot sa palibutan sulat sa Bacoron. Karon na ka-action detalye, may apat ka police station nagtingwa gid. Kag nagkatala sa mobile bus operation sa palibutan sulat, namely Station 1, Station 4, Station 6, kaya subong nga binadingagaw man si station number 10. May gabi kay Mama Armelin Vargas, dahil sa pilot na tropa, dahil sa station number 10, nakabatsi kami subong nga gabi. Si Mama Vargas, sumuman, ang uniura, sa tumatos sa mga captain, ang po, way na ginipaway mo, doon ka gabi, paglaga ko, di, hari ka man dito, kung subong nga gabi, hari ka naman dinuwata. Ano naman saga mo, Zuti mo, 24/7? Way na yung tatang Amo nang indikasyon nga palangga mo ang imo trabaho, palangga na ni Ma'am Vargas ang work ya. Gani, di lang kay mga kaduwa ka na magbalik. Kita mo wa siya ganiwang. Oo. Do kasaho si Ma'am Vargas ya. Kasaho siya nga gabi na magpuli, aga pa mag-duty. Gani, ma'am. Mabalaan mo siya lawas si Ma'am Vargas nag-sexy na kita. Daway man siya nagniwang Gani, why Why sa nag-niwang, nag-sexy pag isa gani? Mo gani. Ma'am, may gabi na ma'am. Ang kulbaan ko ng pagka-sexy na, basi madugangan mo lao? Mga gas, may gabi. Ma'am, laglaw ko na na mama. Gani. Kapalo ko monitor sa Vargas, no? Gayuhom siya dahil bro. Jabos kitli kitang tuwaw. Ma'am, ano lang nang kasi kabulok na nakakita naman taliwati. Dapat mo kita italiwat mag-iwam na. Okay, para daw mayong sitwasyon. Magaling natin ng Vanessa Mayo from United States of America, from Minnesota, USA. No, tawhay lang naguro kag enjoy dara sa USA. No, karong gabi ang nagrakat na sandalan, ang daw hindi naton may istorya sa gusto, pero sige gyapon pang lakaton sa dalanon. Halong sa paglakat, no? Ang mga basura, ang iba no ay para pangako pero natumpok na sa mga street cleaners na matama sa nila. Kaya para at least karon kung maglibot na ang IPM, mapangakop na pero nakita ko sa mga gabi sige lang ang pag-deliver sa basura pag-ula nila dito kaya naglabay sa may barangay Numanan sudad sa Bacolod mga ka-aksyon. So far, ang mga pinaka-sitwasyon sa palibot sa sudad sa Bacolod sa gabi mga ka-aksyon. Sa totalan ng mga ka-aksyon tandaan nga isa sa aton mga ka-aksyon.
Basta sa patron ang taglibot sa Bacolod Aksyon, John Diaz. Ula sa Bacolod sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kita sa John Diaz sa reporting live dira sa Patrol 2. Salamat gid sa pamilya ni Tatay Jesus Briones Sr. dira sa Barangay Masilingan nga nag-amumag sa iya, no? At least naplastar sa maayo nga lugar si Tatay Jesus Briones Sr. Ang report ni Aksyon John Diaz nga nabatian ninyo bago lang gid ginadulong siya sa Kalawan sa Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig Sir Roger Gutib sa Northern Negros, ato sini nga correspondent, natipon niya sini nga mga police report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Ari sa Sir Roger Gutib, line number 2 sa report. Sir, may gabi! Yes, action rin may gabi sa tamang aksyon sa mga balita aksyon na rin sa mga Franciscanis. Ang pagkataka sa kaso kay ingat sa lain sang gindakop aksyon na rin na isa ka 21 anyos pero sa 22 na matapos aksyon na rin na ini siya ang ginoperate sa kapulisan kahapon, sa hapon, mga launa imidya ang takna kay ini siya yara sa FAP 8 nga street level individual yung target sa kapulisan nga pati gayunan sa bypass operation. So, pag nakop sinisak sinerek, bao may pagali, may ginara taklos pak sinerek nga improvise at gan sulpak ka. Kag may bala pak sinerek nga isa ka bilog. Way man siya ka-forma sa direct man, inigali iya ang suspect naging kilala kay Chris Bill Marocon, ibiglan mo ba? Residente na sinerek sang sa Proc San Pedro, Barangay Zone 2, sining siyudad San Cabis, may kaso gali sinerek siya una bata, pa siya may gintigiro na siya pati may bata, ablang napatay gida. Gamit ang pinggan. Way man tumag prosper man ang kaso, pero ito ko ba, kung abasirab to, ni minoridad pa. Pati si Bong, wala gini kasalbar, sumaw sa kay Pulis
Lieutenant Lester Oliveros ang amon nga Deputy Chief of Police nga gikonfirmar nga ti yari ini sa top 8 nga drug watchlist sa nga kapulisan sa siyudad San Cadiz ang ini nga Sir, bali nadala ni siya sa top namon nga subukan niya na prepara ng yan kay file literal sa hapon siguro, sir. Oo. Diyan ka home pa siya nakuhaan ko siya ng armas. Oo, 21 anyos ang edad niya. Pero nakuhaan sa sang improvise nga sulpak na bala. So ini nga production na rin kasi ngayon nga ma-file ang kaso. Batok sini sa kasi wala ang ginatingwa sa nga kapulisan man rin nga ma-file ang kaso basta druga. Kasi kabudlay man komando kay dugayan pag in-action na rin ka. Gani. Sa dugang naton nga balita, love triangle ang ginalantaw sa kapulisan nga motibo kapag labo sa kay Ronilo Cornelio tong 49 anyos nga taga Barangay Fabrica sa kay Ginlabo diri ka nasapwa na lamang yabang kay patay sang isa mga ka-residente sang Kabahog proper zone 2 Barangay Kabahog sila sa Cadiz. Ining kamatayon sinisad tong tinalikdan nga Lunes aksyonerik sang actually mga alas 10:20 natabo ang among insidente sang Domingo pero di pagkalunes sa buto na Blacuba. Now, tuno sa papayag man ni Police Lieutenant Lester Oliveros nga tao pinakaroon ang pinaka mga na tipo nila mga circumstantial evidence. Pero ang inatuwa doon ang motibo is love triangle action directa. Pero sa atin, tugalin na puro may person of interest na mga kontong investigador pero subong for under investigation yapon sir. So butsilingon nga sa subong niyo sir, way pagindya siling nga may nagsumka o may nadako pagkapulisan regarding sa sospitado ng mo sa to. Wala man siyang nag-voluntary surrender sir, pero ang investigador may person of interest naman sila nga ginasundan sir para base sa ma-identify naman. Initially, sa imo, pagpamangkot sa investigador na lieutenant, ano kuno ang ginalantaw na initial na motibo sa pagpatay? Ang sunod sa investigador po sir, daw love triangle, kung naglagi ng lantaw nila nga motibo sir. So, tungkol kay may-ari ini siya nga live-in partner nga ginkilala kay Dinya Dicara sa agbay ariman nga pudupod man ko no. So, tumuna nga pagkatapos nga sila nadula man na serya, karon sila man ang tutukan sa investigasyon sa kapulisan tungkol nga gaduna ang pulis klase siya pagmusisa nga love triangle ang ini nga kaso action ereka. Sa katapusan natin nga balita, nagpatigayon sa nga operasyon na makatapos sa kapulisan sa nga kapulisan sa Siyudad San Sagay, diri sa may bahin niya sa Siyudad San Cadiz Occidental, kagabigid lamang nga gindakop ang isa ka persona nga may kaso ini sa pagbelar sa Republic Act 1610. Ang operasyon, mga oras tigil patigayon sa kapulisan sa Siyudad San Sagay, mga alas 9:40 na sa gabi. Kakabigid lamang sa may sityo Kabungahan, Barangay Bangkeron, Siyudad San Cadiz. Pero ang operasyon pamunuan mismo ni Police Lieutenant Colonel Albert C. Ang aton nga amigo, bilang nga police ko nga mabtikman. Mapisan. Kag mapisan. Una tirada. Kuan gid, lantaw gid sang tawag bala siningali og isa nga Kapigaduhon. Makapigaduhon kag mamalang nga kaindangan. Yes, so amo ginamit siya. Tema na ngati steady gid ya, steady gid no. Steady ang balita. Gani. Sa isa kadlaw nang wag ko siya, iling ko, sir, musta ka da? Niya daw hidla mata si mo ba? Ko to si Axel Roger lang pero may ginamo mabud daw tutoy sa kadlaw mo. Tama kung may kape pa, may
Napay? May pinutos pa nga kami, may Wow. napay pa, may siumay pa. Bo, grabe ba? Oh, may lamot sila, may so, pagkatapos sila, may pultan ka. Tiyala ko nga mapasagay ko daw ay problema kay ara si Lieutenant Colonel si Wala kita, pag wala kay ito talaga, walang bisita sa kung wala gid man. oh, ikaw lang, laka-laka lang kay budlan na tong isa ma. Yung kung pirmi-pirmiho mo to basta mamalahan mo ng isa bla to aw. O sige na, report na ako kay report plan na yun mga lain mo man. Kanto mo blagi, kanto ulak sa Erika, ginaso na wala man sa raso mo sige daw permi-permi. Sige na ko mag... Di ka na to bang? Sige na ko mag sinerek si Alfred Cortez, Senior, Ibanaag. 62 anyos si edad, kaya ni residente sa Barangay Big Gostilo, sinasakar sa tabi dito. Oo. May lakip ni nga molestation ba? Oo. Sa siling minor de edad nga ti under sa kumiangot sa Republika 716. Ang ini nga pagdakop joint operation man sang warrant section sang Candy City Pagpagkatili coordinate man sila ang pagdakop actioneric sa kay Cortez, sini kay Alfred Cortez, te ang iya sini nga piyansa 200,000 pesos para sa iya sini temporaryo heloyan. Okay. Nga ginisyo ang warrant umalis sang Oh. Jer? Oh, muna. Muna ng problema ko sa kay ang signal vlog off and on, no? Akshay Roger Gotip. May gabi dira kay Toto Noel Amar kag kay Nelma Talaban, no? Ga-monitor gid kay Alex Montesa. Kay Kuan, happy birthday kay Kuya Tommy kag kay Kuya Mityo, no? Kuya Tommy kag Kuya Mityo sang Bacolod Eagles Club, happy birthday. Halin diri sakon kag kay Kuya Maki Kayong kag sa mga taga Bacolod Eagles Club. Aksyon Roger, please come back. Yes, action direct na muna ang warrant to Marisol kapit sa Marso 24, 2021, kaginsan sa mga kapulisan sa syudad ng Sagay. Kaginsan karoon na bitinado sa bayan Sagay City PNP, mga orgati wala pa man siya makapiyansa, mabunabog na ibang pagkitao ng 200,000 pesos sa action direct. So, muli nga ito nga report, balita kag informasyon sa aton din nga mga nasagap man nga mga balita sa norte nga sa probinsya sang Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi sa aksyon, Roger Gotip report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Roger Gotip live report gikan sa Northern Negros. Balita ni Aksyon Roger ginadulong sa iyo sa kalawan sang Mighty C. Mahal ka lang nga vitamin C katudlo magbalanse ka Vanessa Mayo sa Minnesota. Sakay Manong Emil kagay Manang Nilida Lopez, may gabigid. Romy Castillo, monitor dira sa Barangay 29. Ibon Botser sang Germany, may gabi. El Sahaba. Nagapaurok-urokid sa Action Night Patrol Program. Uy!
family kay Kagawad Ludi Peter Maymay Noble and family dira sa may SP Bailey sa Barangay Panokoy kay Toto GR Noble da may gabi kay Boss Rex Noble aro siya ka paurok-urok kay sa kay Nanay Tessie Noble Gahulid Radyo kon magtulog ang inapamatian Night Patrol. Ay, pwerte. Donald da Kabasag da, mayang gabigid. Steady Fosa kuno. Sa kay Faith Joy Tumbukon Palanog, mayang gabigid. Kay Alex Sestore, dira sa UK, tamay lang daya mga pamilya sa Paranaque, kag sa Valladolid kay Nanay Malutore, no? Manandala nga pagpaurok-urok pamati sa Action Night Patrol Program. Kamusta si Mama Betelao dira sa Binalbagan? Makamusta ka da? Mama Betelao sa Binalbagan, Manang Bekelao, kay Kumari ko Jan Silao, Kumparing Albert Adlam, Toto Janberg Jod, Philip Jod, Alkim Jod, kay Kumparing J.K. Jod, ihado aljan kag Nene Lao, ha? May gabigid. Sa mga pampost dira sa may share sa Binalbagan, blada, kapamati kita da permi mo. Mga empleyado, security guard sa Kedan kag sa accounting department sa Bisco Binalbagan, arad na sila. Labi nagid ni Miss Nora de Mabildo kag ni Mr. Levi Frias. Kay Maninoy Maing, kay Maninay Chari Salvacion dira may gabigid. Kay Inday Ju anda may gabigid. May mga nagalagaw pud ako ng kabataan da sa din magsungay. Kasi ka pamatid dira mga tanod sa Barangay Singkang, mga tanod ni Kapitan Rosili Distrito bla. Dawa pa ko ng kabataan da muni oras kay lagaw da sa kwano sa magsungay. Dila may kurpyo ta. Kasi ko masiding dira sa mga tanod da sang Barangay Singkang da, no? Ayos! May gabi dira sa inyo sa kay Madam Marjorie Voluntate, Amon dira nga Barangay Tercero sa Barangay Panokoy ka paurok-urok gida. Sa mga voluntate pa may dira sa may Florence Bill, manong mado kay Manang Linda Verdifrado. Balik kita, pagbalik naton, balik ka report na action dyan, pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon
Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sabisan ano ang kahintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang palanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod sa
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong nagkaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa atong papalagad may nga bidira kay Nanay Edith Yanson Binuman, kay Police Major Wilfredo Binuman Jr. Hepe dira sa Valladolid PNP, kag sa mga kapulisan dira sa Banwasang Valladolid ga monitor gid sa atong sini nga pagpangalaga. Balikan ta si Aksyon na John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Field Report! Yari sa Aksyon John Diaz sa balik report, final report, John Piskamak. 8 ka mga persona aksyon na rin ang nagradakpan sa separado nga Bible operation nga gingkasa diriman sa may syudad sa Bacolod karon gidamang nga adlaw. Ang unang Bible operation ang gingkasa sa mga kapulisan sa station number 8 para sa area mismo o kung station number 6 sa bahin sa 4th Road, Puente Vela Subdivision, Barangay Taculing,
siyudad sang Bacolod. Ang mga nagkaradakpan mo Sanday Romulo Manzader, 22 anyos, residente sang 3rd Road, Puentevelo Subdivision. Hale Libuon, 25 anyos, ang 4th Road, Puentevelo Subdivision. Kagining si Lucas Hilonggo, 52 ang edad, sa 4th Road, Puentevelo Subdivision. Tanan sa Barangay Teculing, siyudad sang Bacolod. Ining si Manzarer ang ginakabig bilang street level individual sang aton nga mga kapulisan. Na-recover sa bypass operation ang 5 ka mga heat shield, transparent plastic sachets ang illegal nga droga nga ginabuluban ta nagabugat sa 5 ka gramos kag may estimated market value nga nagalabot sa 36,000 pesos aksyon na Erika. Ini siya karon o kung nagtataka mga persona ang matapos magkuhaan sa illegal nga droga, may harap agad siyang 500 pesos ka marked money, isa ka improvised tutor, isa ka disposable lighter, isa diri ka kahitangan nagduag sang itom kag color gray action Erika. Sila karon nga tatlo ang preso dira sa custodial facility sang station number 6 kag nataran na pasagan sang kaso buwas nga daw. Samtang sa area naman sa station number 1, nagkasang sila sa bypass operation ko sa rin duwamang ka mga persona ang ilan nagkaladapan sa area sang Puro Kingfisher A, Barangay 16, siyudad sang Bacolod. Ang mga nagkaladapan sa Rubel Bantilan, 27 anyos kag Arlene Casires, 40 ang edad, lunse residente sang Puro Kingfisher A, Barangay 16, siyudad sang Bacolod. Sunod kay Police Major Ramiro Sorona, isa ini siya ka street level individual. Ang target sa bypass operation abang isa diri nadakpan na sadto makadwa na ka beses. Kaya karon ginakabig na sa aton nga motoridad nga isa ka high value individual action na Erika. Na-recover rin diri sila sang ginabulban isa ka gramo sa illegal nga droga nga may ara naman estimated market value nga nagadangat sa 6,800 pesos aksyon na Erika. Mga street level individual niyang target sa pamilya si alias Apa kag ang upod niya ni kapila na duha na nadakpan sang illegal nga droga. Okay rin makagsadad sa siya nga SBI pero posisyon na niya sa ikaduha nga kapsikta. Pero ito guys, alis na ginawa ko sa ako. Mga sobrang photo kasi mana naman monitor sa iya kag sang nagpatigayon sa bypass operations kagalihan, duhagin sila ang nadakpan. Ang Chief of Police Major Ramiro Sorona, ang station commander ng station number 1. And then of course, siniman nga nagabi, nagkasamaan sa isa ka bypass operation, ang hanay sa police station number 4. Dili naman sila aksularek nag-conduct sang bypass operation sa area sa Purok Sarita 2, Barangay 27 sa Dalawang San Bacolod. Kung sa ridakpan ng subject sa bypass operation, naging kilala kay Mark Anthony Natabio. Legal ang edad, kay residente mismo sa ngamuman nga lugar. So dili kay Police Major Jun Ray Batadlan, ining si Latavio, ang isa ka street level individual. Na-recover diri sa iya, ining anom o kung ang tatlo ka mga palabak ang sasay, sa illegal na droga, isa ka nagamay nga sasay, sa illegal na droga, isa ka medium size, fitted, transparent plastic sachet, sa ginasuspect 1 Shibu. Kinabuluban ta nagabukas sa 3 ka gramos, yung may estimated market value, nga nagadangat naman sa 21,000 pesos action Erika. Sinimang nga gabi nag-conduct ng bypass operation ng station number 10 sa kapangunan ni Police Captain Armelin Vargas kung sa rinadakpan nila ang subject na si Marites Udal, 38 anyos, residente sa Purok Santo Domingo, Phase 6B, Barangay Handumanan, siyudad sang Bacolod. Na-recover diri sa kay Udal ang 7 ka mga hits of transparent plastic sachet sa illegal na droga kay isa ka hits of transparent plastic sachet nga bypass item. Iniman ang ginabuluban ta nagabalor sang 5,440 pesos. Ining si Udal ginakabig bilang street level individual sa aton nga kapulisan sa bayan ng station number 10. Kag sa kanong ang nagawabilin preso dira sa custodial facility sa backup 10 kag natara na pasakaan sa nagkaigo nga panumbumon aksyon Eric. Balita sa patrol, ang taglibot sa Bacolod Action Sandia. So nasunod na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat gid aksyon sa there you have it kabukusan nga pagpangalagad sa Action Night Patrol program sa Webes nga edisyon balik ini buwas Biyernes.
Ato sa mga patrol unit reporter sa action nga napalakad ko kami sa Action Jan Diaz, Action Roger Gotiv. Of course, Action Papang Nixon Tamang ato kapiloto sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol. News Center Action Eden Amoso. Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner. With IT Expert Action Christian James Binares. Kay Arnel Binares, Senior da kag Junior, Toto Andro Binares da mayang gabigit, no, sa Barangay Alhis. Sa Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief, News Director, Action Rex Cantong. Ang yulagad ang kurman Action at Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado ko naman si Action Eric Magbanwa, nagasiling adios, amigos. Hasta la vista. Ayaw makalipat, antes magtulog, magpangamuyo. Sa inyo nga pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!